Sa number 3, tuman kadako nga pagsaka sang overnight parking fee sa Bacolod-Silay Airport gina-reklamo. Congressman Albee ginapangabay nga magpatunga. Tuman nga pagsaka sa sukot sang overnight parking fee sa Bacolod-Silay Airport ang ginareklamo. Ginapangabay ang pagpatunga ni Bacolod Lone District Representative Albee Benitez kag paglantaw man sa mga reklamo batok sa Mahal nga pagpanukot. Nagpasarang Bacolod sangguniang panlungsod sang resolusyon nga nagahinyo kay Benitez sa paglantaw sa among nga mga reklamo. Ang resolusyon na gin-author ni Councilor Homer Bais. Gikan sa 200 pesos sadto nga overnight parking fee karon yara na ini sa 600 pesos. Para kay Bais, kinahanglan ini nga mahatagan sang atensyon bangod madamo nga pasahero ang naapektuhan. Ginsiling man ni Bais nga luyag nila nga mapahayag ang sentimiento sang publiko kag makapatuman man sa nagakaigo nga solusyon nga balanse man para sa interes sang tagdumalahan sang airport kag sang mga pasahero. Co-author ng resolusyon si Councilor Jason Villarosa. Na-surprise kami, it's because wala man sila mag-introduce nga improvement. Although ang facility, ang structure sa airport naging repair gid Manila. But ang ila parking is just an open air. Why is it nga ma-charge ka mo that much kung mag-overnight 600 pesos? Although may per hour man sila nga rate.